Mga talos nga pangalan sa pagtudlo. Ang mga ini, ina, ato, diri, dira, didto, mga halimbawa sang talos nga pangalan sa pagtudlo. Ini ginagamit kung ginakaptan sang nagahambal ang butang nga ginasugid sini. Halimbawa, ini ang akon ballpen kag papel. Ini nagapakita nga ginakaptan ang butang. Ina ginagamit kun ginatudlo sang nagahambal ang butang nga malapit sa kaistorya. Halimbawa, ina ang mga libro ni Jose. Ini nagapakita nga ginatudlo sang nagahambal ang butang nga malapit sa kaistorya. Ato ginagamit kun ang butang nga ginatudlo malayo sa nagahambal kag kaistorya. Halimbawa, nena, lantawa, ato ang karabaw. Ini nagapakita nga ang butang nga ginatudlo malayo sa nagatudlo kag kaistorya. Diri ginagamit kung ang lugar pinakamalapit sa nagahambal. Halimbawa, diri makita ang basurahan. Ini ginagamit kung malapit sa naghambal. Dira ginagamit kung ang lugar malapit sa kaistorya. Halimbawa, sa diin ang silhig manang. Ara dira sa puno sang niyog ang silhig. Ini ginagamit kung ang lugar malapit sa kaistorya. Didto ginagamit kung ang lugar malayo sa nagahambal kag kaistorya. Halimbawa, didto sa pihak sang bukid ang dagat. Ini ginagamit kung ang lugar malayo sa kaistorya. Amo ina ang mga halimbawa sa mga talos nga pangalan sa pagtudlo. Ayad-ayad kagid. Kabay pa nga may natunan ikaw sa aton nga leksyon.